Marra Francillan Cordero ginpasidunggan sa mga Santa Barbaranhons. Bugal sa Santa Barbara, Marra Francillan Cordero ang ginpasidunggan subong adlaw sa mga Santa Barbaranhons bilang international champion sa 2011 Global Business Challenge sa ginpatigayon sa Chengdu, China sa nagligad nga Hulyo 23 ug Hulyo 24 subong nga tuig. Si Marra nga bata nanday Mr. Ted Cordero kay Mrs. Llane Cordero sang Roosevelt Street Santa Barbara ang naghatag sang bugal bilang global champion upod niya team gikan sa University of the Philippines in Visayas Team Scions kung sa diin si Marra ang nagaisahanon nga babaye. Ang Team Science na nagpanguna batok sa 16 ka mga pungsod sa case presentation nga nagakinahanglan sa case analysis, business management acumen, comprehensive oral kag written report. Suno kay Marra madamo na sila sa nabaton nga awards apang ang pinaka-the best nga nabaton niya amo ang pagpasidungog gikan sa iya kaugalingon nga banwa. Half of Team Science, our team captain Gerard Meg Cordero, Dominic Tabad, and RDC Osonia, I sincerely thank those who supported us, those who prayed na magdaog kami, and those who voted for our videos. Thank you for sharing it. I would like to thank also my parents, Mr. Ted Cordero, Mrs. Llane Cordero, my Lola, Inocencia Cordero, and Lorena Peñaranda, as well as our coach, definitely our coach, Mr. Arthur Barido, who was always there with us, even if wala siya competition venue, but he was there nga ang support niya, ma-feel namon the preparation and all that. Kay Tamimi, who is in the US, thank you for sharing the vid and for all, for the, para sa recognition dito ako sa Santa Barbara, sa Mayor Superficial, and Mr. Zoila Cordero, thank you very much for recognizing this achievement. I am very honored and I really appreciate it. As I said, nothing beats that recognition from your hometown. Sunod sa ilo ni Marra, Mrs. Llane Cordero, siya ang naging malipayon sa achievement nga nabato ni Marra. I appreciated that the hometown of my husband is given recognition and appreciation to the efforts of the team of my daughter, Team Science, and for Marra too. I will not say that I'm proud, but I'm happy that I have a daughter like her and her siblings, Danny and Ibra. So I'm happy for their achievement. And well, it was a great opportunity given by Santa Barbara for her to give them the honor. Suno kay Mr. Felix Cordero Jr., tiyo ni Marra, ang kadalagan ni Marra ang mahimo nga mga inspirasyon sa mga Santa Barbaranhons sa pagpanikasog nga maghimo sang bagay kutob sang ilang masarangan. Suno kay Mr. Cordero, ang Santa Barbara kung sa diin a town of heritage, mahimo nga mga heritage of excellence nga magabuhi sa una-huna sang tagsa ka Santa Barbaranhon. Bilang taga Santa Barbara, gina-strive mo gid nga mag-excel. No? Bisan hindi ka man mag-number 1, hindi ka man makasulod sa mga what we call this, sa mga ordered list, at least within yourself napakita mo sa pagalingon mo, naging gabit mo gid ang tanan. So the heritage that was lead to us by the Delgado, mga Spaldito, sa pang mga pamilya sa Santa Barbara, heritage, the town with heritage. My hope now that this time the heritage of excellence amo na magabuhi sa una-una sang tagsa ka Santa Barbaranhons. Thank you very much. Ang kadalagan ni Marra Francillan Cordero ang naghatag sang dungog kag bugal sa institusyon sa edukasyon sa munisipalidad. Akon sa diin si Marra ang nagtapos bilang valedictorian sa elementary sang 2003 kag sumuman sang high school sang 2007. Marra Francillan Cordero ginpasidunggan sa mga Santa Barbaranhons. Upod kay Jun Matiling, Zoila Cordero, ILU, Santa Barbara.